Sa number 2, CPSU Campus sa Moises Padilla ang ginabudayan sa karon sa pag-expand bangod sa ang problema sa duta nga ginatindugan sini. Pero ang university president nagapati nga masolusyonan gid ang ini nga problema. Yaring report. Sa 4.3 hectares, gadutak ang ginatindugan sa Central Philippine State University Moises Padilla Campus, 2.3 hectares ang gindonate, kag 2 hectares ang napaidalom sa use-of-rock agreement sa pamilya Nazareno, o kunang paggamit sa duta sa sulod sang limitado lang nga panahon. Sa kaso sa CPSU, napulo ka tuig. 2017 pa nag-expire ang among agreement. Ang problema, kay may mga school buildings nga nagatindog sa duta nga wala madonate. Parehos na lang sang admin building kag classrooms. Kung bawion gid man ang ini nga porsyon sang duta, may mga buildings nga madalasa. Sunod sa kay CPSU President Aladino Moraca, model campus ang Moises Padilla nga CPSU kay man ang mga classrooms fully air-conditioned. Partially naka-solar powered man ang eskwelahan. Pero hindi makapadayon ang ini nga proyekto nga mag-solarize ini bangod sang issue sa duta. Ang solar power dito, sir? Amat na. Partially. Oo, amat na. Model gid sa galing nga campus. Si Palay Subong, 20% na sa solar, gina-subsidize na ang electricity na. Sa Magalyon, pila ka percent sir ang solar? Actually, may gamay kami nga model pero kuan kay bangon nag-conflict na nakuha namon ang investment kay gina-question man kami nga sagad ka invest nga hindi man settled ang duta. Isa na sa mga problem. Oo, hindi kaya ka full mo invest na. So hindi ka bukas sige pa fully solar. Hindi, kung wala sang ownership, wala ka gid diyan. Di man ka-expand ministra, sir. Oh, amo nang aspects nga makuan ka makurdon ka nga dra ka lang kay you have to resolve all the land conflict para ang investment sunod-sunod. 920 ang populasyon sa Moises Padilla Campus. Sunod pa kay Moraca ang masubo diri. Kay bangod sa sini nga campus, natagaan sang higayon ang mga residente nga makatapos sa kolehiyo. Ang pagdula sang kolehiyo sa Moises Padilla nagakahulugan man sa pagkadula sang edukasyon sa among nga area kag pagbalik sang problema sa insureksyon. Subot silingon ang education. Dalangpan gid sa mga kakinahanglan nga makagraduate. Ang presence sa university dira tungod kay 920 da subong estudyante, dako gid ang bagay. Subot silingon ang mga lagyo tuya nga wala na gid sang makadtuan. Ang ila na gid last nga maeskwilahan nga makatapos sila is ang CPSU Moises Padilla. Amo na ginada no? Kay mo na Kung bayaan na siya karon, maging imbalance ang support sa gobyerno sa pag-address sa problema, example sa insurgency, kapobrehon, kapigaduhon, nga ang pamaagi na lang taning kung makatapos sila, amo ng pag-asa. Pero wala nagakadulaan sa paglaom si Moraca. Ang role ng LGU, amo nga maghatag sa lugar para sa eskwelahan kag dugang nga pasilidad kung kinahanglan. Ang universidad naman ang magapadalagan sa eskwelahan. Bayaran na kuntani isang panguluang probinsyal ang pamilya Nazareno sa 25 million pesos para tigayon nga mahatag sa CPSU ang porsyon sa duta nga wala pa madonate sa ila. Pero wala ini matigayon bangod sa legal kag documentary requirements. Nagapati si Moraca nga ang ini nga problema makitaan gid sang solusyon. As president, kin-ensure ko sila nga hindi ka mo magkabalaka nga maapektuhan ang atong operations sa karon kay nga aman kasmo pa man siya mo. So wala pa man sang tikang nga ginahimo nga imani bawion or ano dara. So i-maximize na to ng oras nga ara kada and then under normal condition kiti ma-resolve naman ni sa lain nga pumagi. Para sa iya, ang problema ang labaw pa sa problema sa duta. Ang ini nga problema magaresulta sa problema sa edukasyon kung hindi masolusyonan. Gani nagapati siya nga sa ulihi mapangitaan gid ini sa kalubaran. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.